online radio sa siyudad sa ini ang DYRB Radio Bistado. Bistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag indig mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na. Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Oy na may kabayan sa liwat, may gabi naman sa inyo, tanan-tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayong gabi sa atong mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati kag Tumalanao. Sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka component city sa bulog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Marabutan siningaton nga Pagwaragwag. Sa inyo tanan mga kabyanan, maayong gabi kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. Bistado! Sa kinandan mga kabyanan diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kang nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaandan, ako naman ang inyo abyan sa kahanginan, Idol John Alojado Capulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga kabyanan. Today is Wednesday, August 24, 2022. Ikapit sa 24 na kita subong edisyon sa bulan sa Agosto tuig 2022.
Kamusta na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton mga pinalangga nga mga kauturan nga mga tumalanaw? Kamusta na kamuda sa bilog nga Western Visayas? Sa aton nga mga kauturan nga mga ayara sa abroad? Sa mga OFWs? Kag sa aton nga mga seafarers? Mga nagapautaw-utaw sa tunga sa karagatan da? Kamusta kamo? Maayong gabi lang. Kung adlaw sa inyo dati maayong adlaw regard sa tanan-tanan nga mga seafarers, sa aton nga mga seaman, mga OFWs, mga nagatrabaho sa abroad, sa inyo tanan-tanan dira, good day. Welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa Bistado program. Diri karon sa aton nga GCNL ang June Kapulot News Live kag sa June Aljuado Kapulot Official. Ang aton nga June Aljuado Kapulot Official may kabanan. Ilisan nato nina sa ngalan. Mao sa especially ang aton sini nga YouTube channel. Nabatian kita sa aton sini kag makita sa aton nga YouTube channel sa aton karon nga live sa YouTube channel naton ang June Aljuado Kapulot Official. Mayong gabi gid sa inyo tanan-tanan, mga mainit-init ka nagabalik nga so nga mga balita nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi. Bistado! Sa ato sini nga pagpangalagad mga kabyanan, nakasintro ang kontrobersyal nga mga balita kag mga dalagko nga mga informasyon nga aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad. Bistado! Sa aton karon nga mga headlines. Bistado! Sa aton nga mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag information. Sa aton nga mga headlines, mga dalan nga nagapalibot sa Central Market diri sa syudad sa Iloilo, ilabi na sa Iloilo Central Market ang ginpasarado. Rason sang pagpasarado mga kabyanan, amo ang report nga pag-demolish sang Iloilo Central Market bangod mga kabyanan nga gin-report sang taga City Engineers Office nga dilapidated ang pila ka mga porsyon sang building sang Iloilo Central Market. Bistado! Samtang sa iban pa naton nga mga headlines, ning mga headlines ang buylog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule mga kabanan, maayo nga klase sang food supplement para sa aton nga mga kauturan nga may mga problema sa pamaratian, ilabi na sa mga hypertension, baratian sa mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, may mga diabetes, kag iban pagid nga klase sa mga baratian, mahina ang immune system, marasi katama nga tapikan sang mga balatian, sipon, hilanat, ubot, trangkaso. Labi na sa aton karong nga panahon nga may paulan-ulan kag may painit-init, mga kabyanan, dasi kita dakpon sang trangkaso kung mahina ang aton nga immune system. Yari na makapabakod sa aton nga immune system isa ka food supplement, mga kabyanan nga abilidaran, hindi lang pang-export, hindi lang pang pamilya, pang-export pa. Ang Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan para magapabilin sa normal ang aton nga sistema sa aton nga lawas. Evergreen Herbal Capsule puno sa mga bitamina, minerales nga makabulig sa pabakod sang aton nga immune system para hindi kita dasig dali-dali nga matapikan sang mga baratian, ilabi na sang mga kagaw o kon mga virus mga kabyanan. Mga kagaw kag mga virus nga nagasulod sa atong lawas, uso subong ang mga virus. Kita nyo may monkeypox na gani, no? So para nga magapabilin nga mangin healthy ang aton nga lawas, mga yara mga kabaran ang Evergreen Herbal Capsule. Bakla nyo sa tanan-tanan nga mga butika sa bilog nga Western Visayas, Capiz, Aklan, Antique, Bacolod City, Negros Occidental, Guimaras, kag lakip na sa Negros Oriental kag Mindanao. Evergreen Herbal Capsule para sa dugang nga mga informasyon. Text kung magtawag sa 0910-126-4595. Sa iban pa naton nga mga headlines,
Ingini nga headlines mga kabyanan. Builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Vitalangs Capsule para sa mga mahina ang baga, mga mahilig magsigarilyo, mag-vape, may mga asthma, may mga kunano pa nga mabalatian, respiratory system naton. Mga kabyanan pabakura pinagi sa paggamit sang Vitalangs Capsule. Ang Vitalangs Capsule mabakal ninyo sa mga butika Ilonggo branches kag iban pagid nga mga butika sa bilog nga Western Visayas. Aton nga mga headlines, dugang nga mga headlines. Mga market vendor sa Central Market nagakabalaka sang ila sitwasyon sa pagpasarado sang merkado. Bangod mga kabyanan nga ini ang ipasarado bangod kay iban nga mga porsyon ipadimulis. Samtang sa iban pa naton nga mga headline, City Engineers kag LEEO, Local Economic Enterprise Office, mga kabyanan, hindi masyado makapathag kung ano ang dapat himuon sa dilapidated nga building sa ilang nga report sa ilang nga report sa merkado. Samtang babae nga nagasakay sa motorsiklo gintiro sa banwa sang Maayon sa probinsya sang Capiz kag mag-asawa nga naglubong sang ilang nga bata nga buhi dito sa may banwa sang Pulupandan. Ginaplano nga kasuhan sang mga pulis sa banwa sang Pulupandan. Kaso nga parricide ginapreparar or infanticide gali. Iginapreparar. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information, SM Prime Holdings mga kabyanan, amo ang ginatudlo sang taga Local Economic Enterprise Office kag lakip na sang taga City Engineers Office nga amo ang maga-provide sang temporaryo mga kabyanan nga mga kiosko nga amo ang pagasailuhan sang mga market vendor sa Central Market. Apang Councilor Plaridel Nava ang naga-question kag nagapamangkot nga dapat nga isalig naton ini sa SM Prime Holdings kay dugay patoyang SM Prime Holdings bagod kay may ara nga kaso nga ginpasaka ang iban nga mga market vendor sa Central Market agod nga magpangayo sang temporary restraining order agod nga hindi mapaimplementar ang proyekto nga PPP o kon Public-Private Partnership sa pagpakayo sang merkado publiko sang Iloilo Central Market. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, builog naman nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga nagadunglay ang manoy. Medyo pigado kag mahina na ang resistensya ni Mister. Mga kabyanan, Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga makisig. Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa pagpahalipay sa kay misis. Iban pa nga mga balita kag information, mga kabyanan, mga konsyales sa syudad sang Iloilo daw nag-amat-amat humok ang balatyagon sang ginhambal kagintandog ni Councilor Plaridel Nava kung sa diin ang ila mga tagipusoon bangod mga kabyanan sang pagdaog-daog sang mga pumuluyo, most especially sang mga market vendors sa Iloilo Central Market. Pag-upos ni Councilor Plaridel Nava, agod nga ipadimulis gilayon ang Central Market kag ipasarado ang mga badalan sa palibot. Proposal ni Councilor Plaridel Nava sa mga kaupdanan niya mga konsyal nangin madinalagon bangod ginsunod ini sang mga konsyales ang gusto ni Councilor Nava nga antes nga dapat pang kakason, antes dapat pang dimulis ang mga market vendors dira sa may pwesto nila dira sa may Central Market. Dapat pahamtangan sila anay sang ilang nga mga salayluhan bangod mga kabyanan kay maguba ang palangabuyanan sang mga market vendors dira sa Central Market.
Istorya na ito na karoon may kabayanan diri sa ato sining nga pagpangalagad. Sa ato sining nga pagpangalagad may kabayanan kagaina sang aga ginhiwat ang regular nga sesyon sang City Council. Nagkadto tong inyo alagad kag nag-cover live. Nabatian nyo ina kag nakita sa ato sining nga pag-cover live sa GCNL mga kabayanan, no? Sa June Kapulot News Live inyo nabatian kagaina kag nakita Bistado! ang aton sining pag-cover sa ginhiwat kagaina nga regular nga sesyon Bistado! sang City Council. May kangtanan sa mga pila ka mga ginhaluhambalan dito. Ay ato pag dito sa agenda kagaina mo. Sa agenda kagaina may ato dito nga gindipain nga 16 milyones pesos nga ginpaaprubahan, ginpaidalom sa supplemental budget number 3. Ba may supplemental budget number 3 na kita? Mga kabiyanan, sa supplemental budget number 3 sa Iloilo City Council, may ginduso sa Mayor Jerry Treñas nga dapat ang ining 16 milyones nga nakapertiniser bangod may kabanan sa supplemental budget number 3. May ara nga 16 milyones ang induso si Mayor Jerry Treñas nga aprobahan sang City Council agod nga ibakal kuno sang duta. Why maexplikar kung anhon ang duta basta mabakal lang sang duta. Hindi maitimay hindi mabalaan kung ano nga klase ka duta tong baklon. Basi duta to nga patindugan niya liwat dugang niya nga mansyon. Namiton sa kuana may mga kabiyanan ng supplemental budget number 3 ginpasar kagaina sa ato sining nga Iloilo City Council. Kag ini mga kabiyanan nga supplemental budget number 3 may nakabutang dito nakapain mga kabiyanan nga 16 milyones nakabutang dito nga ibakal kuno sang duta. Di ba ito ma-explicar kag way mabalaan kung ano mga kabiyanan ang ginhalinan kag kung sa diin kag kung ano nga baklon ang duta sa diin mabakas ang duta ano nga duta ni anhon taning duta ni way ito ma-explicar basta bakal ang syudad sang duta. Amo na may kabayanan kanamiton sa aton nga syudad. Ang aton nga mga konsyal way naman sang duro pa nga pamangkot basta pagambal ka mayor nga amo na ara dayon ti kagaina mga kabiyanan ang ang ginhimo naton sang kagaina nagkadto kita dito sa may Iloilo City Hall ilabi na gid sa City Council sa ilang session hall kay gusto naton mabalaan kung ano ang ila sini nga mga ginahimo dito sa sulod sang City Council. Tinatimingan gid nga aton sini nga gin live amo ang other matters kabalo kamo. Sa other matters dra nagasulod ang mga katuntuhan mo. Dra nagasulod ang mga dasigay bla kay gusto nila dasigay, gusto nila urgent matters. Dra ginapasulod sa other matters mga kabyanan. Sa ilang regular nga agenda, wala yasang daw medyo manami-nami gito mo lang tuing supplemental budget number 3 nga ginduso ni Mayor Jerry Treñas. Tapos may pila ka milyon dito may kabayanan nga gin pertiniser nga para kung bakal duta nga questionable man to. Pagkatapos sa tuway na dayon sa other matters dito nila ginsulod gali mga kabyanan ang pagpasarado sa aton nga market, pagpasarado sang merkado publiko sang Central Market, most especially ang pagpasarado mga kabyanan hindi gali kasiling nga ang merkado gidasarad-an na porsyon sang mga merkado, porsyon sang merkado sang Central Market ang pasaraduhan mga kabyanan kay tungod nga dilapidated na base sa report sang City Engineer's Office nga ginapamunuan mga kabyanan ni Engineer Abi Gustilo. Engineer Gustilo may kabyanan babae ni siya. Kagaina nangin guest dito sa Kagaina kay ginpamangkot kay ginusisa kung anong plastada. And then mga kabyanan sa pagkasunod bangod sadto sang inspeksyon sang City Engineer's Office pero mabalaan mo gid nga kung imo lang tawon scripted na tanan-tanan bot silingon ginkuan na balagin na
gin-align na siya, no? Scripted na siya, ginsulat na ni siya nga daan hasta makalabot kay ang benepisyo sini nga himuon mga kabyanan, no? Ang himuon sini kaga makabenepisyo dire amo ang aton sini nga amo ni ang ginapadayaw gid nga PPP o kon private public partnership nga proyekto mga kabyanan nga pagpakayo sang market or sang central market nga sa diin pabor ini para sa inang SM Prime Holdings mga kabyanan, di ba? So actually kuha na no, scripted na siya, naplasta na mayo nga amo ning himuon naton para nga way sa may mahimo ang mga market vendors, himuon naton amo nimo to. Number 1, mga kabyanan, no? Number 1, siling sang aton siling syudad kundi permiro way na tamahimo kay manti ara na may kontrata na naplastar na pirmado na ni Mayor Jerry Triñas ang kontrata, no? So ang ginhimo sang mga market vendors kay wala sila sang kasiguruhan mga kabyanan, no? Kay wala sila sang kasiguruhan nga ang ilang mga pwesto mga kabyanan mabalik or makabalik pa sila. So ang ginhimo sa mga market vendors, nag-file sila sang kaso, injunction, hasta nga nagpangabay sang temporary restraining order para nga hindi mapa-implementar gilayon dali-dali ang ining project o kon programa sang aton nga syudad nga PPP o kon public-private partnership mga kabyanan. Now, ano ang ginhimo sang syudad para nga makabalos kag para nga mapaantos ang ato sining mga market vendors nga amo ang nagakontra sang sining programa sang aton nga syudad? Number 1 mga kabyanan, no? Ginhimuan nila sang script. Una nga script, wala man sang mahimo ang city engineers. Kay ti siyempre, under sila sa ato nga syudad mong. Kakapin pati bastante man siguro no? Bastante sa ano? Bastante sa tanan-tanan niya, no? Hasta sugo. Ang ginhimo mga kabyanan, no? Sang aton nga syudad para nga mangin manami kag daw medyo smooth sailing ang pagpamaagi. Naghimo sila sang script. Una nga script, dapat mga kabyanan magpagwa sang inspection report ang taga City Engineers Office. Ang ilang nga ginpagwa nga amo ni, no? Bangod kay daan na ang building sang Central Market, dilapidated na, may mga delikado na, may mga crack na to. Guba na to. Pagkatapos may ato patugani sila nga ginpagwa nga balita nga may ara na kuno nga nahulugan sang mga falling debris halin sa guba may kabaran nga building sa merkado. Amo na kun nga ginbutangan na lang nila sa mga screen dito para nga wala na sang mga falling debris kag hindi mapiktuhan ang mga market vendors dito kay kadelikado. Amo na be, unang nga script na mga kabyanan. That's why sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan kagaina. After sang session sa Iloilo City Council kagaina, gusto naton hapitan tani ang Central Market. Kay gusto ko nga inspeksyonon ang Central Market. I-videohon naton ang Central Market kag ipakita sa mga publiko sa pumuluyo sa mga tumalanaw kung diin nga porsyon ang ginahambal sang City Engineers Office kag sang Local Economic Enterprise Office kung sa diin dito ang ginahambal nila nga mga guba nga daw delikado gid nga mapatay gid kay marusdakan gid kay mapatay gid ang mga market vendors to kag marusdakan maklamatay gid sila to kay delikado gid kay amo ina ang report sang taga City Engineers Office balaan mo gid nga scripted mga kabyanan mo mga hasta mga pamangkot sa mga konsyal
nga under sa mayor, nga kambal kita nga under sa mayor, kay ti do mga kwan malang ni sila mong, ang kalimbawa, sinisila do mga sulugoon lang ni Mayor Jerry Treñas, do mga chiwari-wariwap man sila ni Mayor mong, hindi man sila makapanindugan, gito do nga ilagid dya panindugan nga sila silagid. Oh, mga kabyanan, no? Kagaina, pakitang gila sila, hambal sila tulo-todo, mga kabyanan, kay siling nila, ya daw live ta subungaw, daw gina live subong sang GC in Elaw, oh, ya daw delikado ni, kay ang GCNL, ara, kung wala tong GCNL, laban-laban, hipos to sila tanan-tanan mo. Oh, mga kabyanan, galing, kay may GCNL to nga nag-live, kay kabalo ka, ang natingalahan naton, amo ni mong, ang natingalahan lang naton, parte sa isyo sang Central Market, mga kabyanan. When it comes to Central Market issues and supermarket issue, mga kabyanan, doon nakibot kita nga hindi masyado ka bastante kay bisan sa mga balita lang gani, no? Gamay-gamay bisan sa mga balita lang gani. Daway gid ginapadalman sang aton sini nga mga kaupdanan nga mga membro sang media diri. Oh, mga kabin daway ginapadalman gid when it comes to PPP, Central Market and Supermarket issues ang paghambalan. Batian nyo, the why, no? Sikrito, gid. So, mani nga siling ko, mag-amo ni nga sugin, nito kaluluoy ni nga aton nga mga market vendors, mag-amo ni. The why kita sang pasinatuan ni, laban-laban sini, mga kabyanan, no? Ang money overing, sini, hindi lang kay local, diri sa Iloilo City, ang money overing. Kaya kabay, kundi ang money overing, hasta dito sa Metro Manila, laban-laban may money overing. Most especially, ang ginatawag naton nga PR, mga kabyanan. Ano ginawat-tawag naton nga PR? Public Relation, mga kabyanan. Sang sining, hindi lang kay syudad sa Iloilo, kundi pati na ang nagahimo kag manughimo sang proyekto may kaangtanan sini sang merkado nga ini. No? So muning ginalantaw naton, that's why nga hindi masyado hindi masyado talakay, kay hindi masyado kontrobersyal. Nga amo ni pinaka-kontrobersyal karo aton nga merkado kay nga ato sini nga mga market vendors kinadaog-daog na subong. Kaluluoy mga market vendors ta, that's why sa mga market vendors dira, sa tanan-tanan nga mga market vendors, don't you worry. Hindi ka mo magkabalaka, no? Bisa nagpadala ka mo sa 600, unungan ta mo gyapon. Kay amo ina ang kasensiridad naton sa pagtulong o kon pag bulig sa inyo. Kay kabalo kita nga ang aton sini nga sitwasyon, ang 600 to kinanglanon nyo to, inugbakal nyo to pagkaon sa isa lang kadlaw mo. Di subong bilog na ni nga tuig, 50 anyos ni nga antuson nyo subong. So hindi kita gusto, nga kag ipabatsyag ta sa inyo nga ining 50 anyos ni nga pag-antos hasta mga apo nyo ni maantos ni. Sabi nyo, kamula ni makaantos. Pati mga apo nyo ni kaapuhan, apo sang apo nyo, laban-laban maantos ni. Sabi nyo, kamula maantos ni. Tanan gigtas ni. No? Tanan gigkitas ni. Now, ano ang nakapagkit diri sa script, mga kabyanan, no? Sang aton sini nga syudad. Una-una gid ti amo na ginpagwa sang aton sini nga city engineers. Ti hindi taman mag-question kabalo ka ti mga otoridad di sila may kabanan mong. Ti kumo kay mga otoridad sila, kundi siyempre daw mapati man kita kay ti silang otoridad mong. Sila ang mga expert dira ko nakaintindi. O di ba? Siyempre mapati gilang kita kay mambal sila nga ti dilapidated na gid ni. Delikado. Pinamangkot kagay na sa script sang mga konsyal, mansig-mansig sila pamangkot, sila nila sa amo sa nga natabo nga pag-inspeksyon ninyo. Sino namangkot gina nga konsyalan, lipat ko. Ang nagtrindog to nga mga konsyal nga nagpamangkot, to si Kwan malang mong, si Ili Estante, si Johnny Yang, si Miguel Treñas, no? Si Miguel nagtindog to kinat. Siya gali naman ko to. Daw siya.
Silinya sa amo sini silinya nga klase. Ano si Ili Estante bla? Pistado! May ara na gid man bala instances. Ay hindi si Miguel gid dumduman ko na si Miguel. Pistado! Nga silinya may natabo nga may nahulugan dirha sa may merkado sang mga falling debris. Siling sang engineer, siling ni engineer Gustilo. Ya huo niya may ara. Nya sa pagkamatuod lang, niya nagpamutang na gani dira sa mga screen. Oh, pagkatapos, para nga manginsafe lang ang mga tao dito. Oh, yun di. Pistado! Ito ba makukbati balita na nga may nagpablatter to nga ginahulugan sang fully debris sa merkado. Pistado! Ito ba ko kabati nga may mga market vendors dira nga nagreklamo nga nahulugan na sila sang fully debris. Pistado! May mga screen na sila nga ginbutang da mo. Nga daw kuno abi, kinanglan ginbutangan screen mo. Pistado! Mo man ang hambal ni Mrs. Ano ganito nang mabakyaw, no? Sang Local Economic Enterprise Office. Pistado! Now, mga kabyanan, pagkatapos ang script, no? Kung puro pamangkot, no? Pistado! Ti kundi, kulbaan kung mamati ka sa ilang mga kuanging pamangkot si Engineer Gustilo, niya ti, kung pa nakita ninyo sa inspeksyon ninyo nga amo ng sitwasyon sang building sa merkado sa Central Market, dapat sanugi dapat nga imuon nga aktuhan ina nga kinanglan nga idimulis. Pistado! Sabat mga kabyanan sang engineer sila niya ti kwan, niya ti immediately. Pistado! Pero sang si Councilor Nava ang nagapamangkot mga kabyanan. Pistado! Siling ni Councilor Plaridel Nava. Pistado! Siling niya ti kun pananglitan. Nga may mga porsyon sila dira nga dilapidated na gid kag maguba. Kung pananglitan nga ipang kakason kag pang halinon ang mga market vendors dira, anhon naton ang merkado. Pistado! Kinahanglan blang nga i-repair naton ina. Anong imuon ta, engineer? Pistado! Siling sa engineer, siling ikwanta na, ikayuhon ta pa, retrofit ta pa ina. Pistado! Nang ginapasulod sa bala sa kwan, ang mga pamangkot ni Councilor Nava, ginapasulod sa bala sa Tugalbong Pistado! para madabalan ta ka madakpan kung ano ang ilang plano. Pistado! Nga inabala kung bala may plano gid man, kung bala delikado gid man, kung bala may plano gid man mga kabyanan, kay nga ang aton ginalantaw diri ang safe or safety sa aton nga mga market vendors mong. Pistado! Hindi ba? O karon siling sang engineer, siling niya huo. Siling niya kung kung mapagwa na dang mga market vendors anay, kag pang pasiraduhan ta temporaryong iban nga mga porsyon da. Nya i-retrofit na mo na ikayuhon namon. Pistado! Siling ni Councilor Nava, nya ti kayuhon nyo pa nga balam ni igubol man nagyapon sa taga SM. Kay kayuhon nila ng merkado, hindi bla? Tinag-usik naman kita lo sang kwarta. Nagasto naman kita naman. Pistado! Sila ilipat guro si Atty. Gustilo niya tuod no niya ano naman ako ni sa Batman gilibog ulig ang man iyahay. Ani attorney ni Engineer Gustilo. Pistado! Amo na sa engineer ang ginahambal naton, no? Nga basta gani mga kabyanan nga nagasunod-sunod ka lang nga wala ikaw, no? Nagahimo sang matuod-tuod nga balita kag sang usang matuod-tuod nga report, no? Gasunod ka lang sa kung ano ang ginamando mo, kung di galibog ulo mo kung isabat mo. Pistado! Kay kung tuod-tuod ang imong nga inspeksyon kag husto ang tanan-tanan nga dapat panindugan mo, tanan nga pamangkot si imo, masabat mo na kag hindi ka mag-anga-anga. Pistado! Pareho sa natabo kagaina. O hindi ba, Engineer Gustilo? Pistado! Hindi ka mag-ang-ang. Mga gapatik lang abi kunong mandon mayon dinatre niya si imo mong. Pistado! Sa bagay, hindi taman mabasol si Engineer Gustilo kay nga tigapati man lang sa kunong sugo siya sang hari ya. Pistado! O hindi bla? Temo ma, amo man ang iban nga mga konsyalto. Pistado! Kita nyo iban nga mga konsyalto kina do mga apa ka mga bungol man. Pistado! Mga kabyanan, may lang gani kay nalugpayan to. Pistado! Hambal ni Councilor Naban yan diin mga tagipusuon nyo. Pistado! At yan nyo tokina. Di siguro, siyempre may mga baguhan dira. Si Councilor Sidfrey Kadawa Kabaluna. Nagsulod sa pinsan ni Councilor Sidfrey Kabaluna. Niya may balatyagon paman kita. Niya ti, kinanglanon tani siguro nga amon no? Mga kabyanan,
ginliwat ya ang ginduso niya nga isa ka resolusyon, ginliwat ya sang ulihi, sang nakita ya nga husto, husto may kabanan ang punto ni Councilor Plaridel Nava. May iban nga mga konsyal dito kagaina nga sang ulihi daw nabatyagan may lang nga ugali. Daw kakapin pa naka-live to. Di siyempre naka-live to ta dumudamog lantaw to kina do mga 400 bilog lantaw to kina sa live naton. Tigin share pa to. Ito mahuyan ta diaw daw ba? May guro man imuon ta basta may mga kontrobersyal da sa City Hall ay para nga mga kabyanan nga hindi man nakasiling abi nga ginakwa naton sila gina-intimidate pero ang point da nga gusto mabalaan sang publiko kung anong performance sang aton nga mga councilors kay kung anong mga balatyagon sang aton nga mga konsyal dira sa syudad sang aton nga mga city council hindi na kamo ya mag ang aton gusto nga magbalag-o ang balatyagon sa mga konsyal naton ang aton mga kabana nga gusto nga ining mga konsyal naton maghulumok mga balatyagon nila kag magtulubo mga utok na magtulubo mga pinsar nila bla nga hindi sila salig-salig kag magpati-pati sa ginasugo sa ila sang hari nila. Kay kung dito kita magsalig may kabanan sa ibabaw nga ito, ato yung balatyagon sa to, bakto na to ya. Ang hindi na kita ya magsalig pa, kag hindi na kita ya maglaom pa, nga mahumok pa na yung bato nga balatyagon sa nagapungko sa ibabaw. Mga kabyanan, ang gusto naton pahumukon ang mga baguhan nga mga konsyal diri sa syudad sa Iloilo nga kinanglan mga bato nila nga mga balatyagon dapat pahumukon ta para nga sa kaaraydan kag para sa interes ng publiko, para sa interes sa mga pumuluyo naton diri sa syudad sa Iloilo mga kabyanan. Kaya nakita naton nga daw primero kung ano ang isugo sila sang ilang pinakataas to gapati lang dayon. Di mas mayon pang tandugon mga balatyagon lati mo tambal ikaw sila naba sila kagina. Siling ni Councilor Plaridel Nava niya di na mga balatyagon nyo. Sa di mga tagipusoon nyo. Hadlok ka mo nga mahulugan sang falling debris ang mga market vendors kay basi magkalamatay sila sa falling debris pero wala ka mo mahadlok nga mawadan sa palangabuyanan ang aton nga mga market vendors agod nga kunwa siya mawadan sila sa palangabuyanan wala sila kaunon wala sila sang inog pagkaon sa ilang mga kabataan kag pamilya mapatay man sila gapos gutom. Tidin ka mo hamakon mo pangkakason mo pang demolish mo pangtaltalon mo sila sa ilang tagsa ka mga pwesto dira sa may merkado publiko pagkatapos way ka mo gani sa pabutangan sila nga sa layluhan. Igulpi nyo lang himuon nga muna bangod kay nalantaw naton bangod kay nagbato ang mga market vendors bangod kay nagreklamo ang mga market vendors bangod kay nagfile sang kaso ang mga market vendors sa aton nga mayor sa syudad kag sa member sa city council. Isa ka matutuon kag pure nga harassment para mga kabyanan sa mga market vendors naton. Why na sila gali sang deber nga pangapina ng ilang kaugalingon? Gali kay ginapangapina nilang ilang kaugalingon kag ang ilang nga palangabuyanan harason naton sila pinaagi sa pagpalaya sa ila nga wala gani sa nakatungdan kag nagakaigo nga mga pamaagi. Nga isakto mga kabyanan. O hindi bla? So mo ina sa pagkapatuod mga kabyanan gusto naton klaruhon sa inyo wala kita nagapamalabag sa pagpakayo sa ngaton nga tagsa ka mga merkado. Kay kung ako may kabanagpungko gusto ko man nga pakayo ng mga merkado nga ina pero hindi ko yan magpasugot nga ipaagi na yan sa PPP. Ang aton nga gobyerno amo ang magpakayo sina mga kabyanan. Hindi kay ipagi sa PPP. Ang PPP may kabyanan damo na yan sang mga fly by night na transactions. Damo na yan sa mga pamagi. Ang ginatawag naton nga mga kulo-komisyon arada. Pero kung ang aton gobyerno ya amo ang mag-abaga sa pagpakayo sina mga kabyanan.
wala kita sang problemahon. Pistado! Kay nga, why na sang transaksyon nga matabo? Government to government nga transaksyon na yamong. Pistado! Pero kung may pribado, mga kabayanan, ang pribado, manglabi ginaya. Pistado! Mangita ginaya sang ideya nga makalabi para nga makatransaksyon siya kag hindi na sa gusto ngang transaksyon niya, wala saya sang ganansya nga dako. Pistado! Di ko nang aton nga gobyerno amo mapakayo sina nga ganansyahan mo pa kay iyaman na sang gobyerno, hindi ba? Pistado! Galing kay mahilig kita sa ganansya, mahilig kita sa komisyon. Pistado! Amo na kun nga gusto naton kinahanglan pribado gid, private public partnership gid. Pistado! Masarangan man na sa aton merkado, hindi ba? Pistado! So karon amo ni mga kabyanan, Pistado! hindi niyo ko paghambalon nga why ko gana kag nagaupang ako sang pagpakayo kag pagpanami sang merkado. Pistado! Kaysa pagkamatuod lang merkado nga na, mga kabyanan, gusto naton ina nga panamion. Pistado! Halos ang aton sini nga gusto may kabanan. Nga pakayo kag ipanami kinang merkado naton, pero wala kahulugan. Pistado! Nga dihado kita ton lantawan nyo bala kung nakabuta sa kontrata. Pistado! Di ginadali-dali. Karon kaya mga market vendors naton nagapamalabag sini dire. Bago kaya nakita nila nga dihado sila. Tapak-tapakon lang sila. Pistado! Hindi na sila pwede makapangapin sila ko galingon. Pistado! Hindi na sila pwede maka-question bangod kay ang apektado. Hindi mga kabanang iban nga tao, kundi ang apektado sila mismo nga mga market vendors dira. Pistado! Ang iban ra nakapa-eskwela sa kabataan, ra nakapag-graduate sa mga kabataan nila. Pistado! Iban halin pa na sa mga kalulahan nila, gin-inherit o kung ginpanubli nila na halin sa mga lula ka mga lulo nila. Pistado! Mga kabyanan, amo na siya mangin silbi nga handumanan nila sa mga kamalaman nila na dang merkado nga na pagkatapos Pistado! gulpi lang gay nagapakigbato kay mo. Ikakason ka lang imo da. Pistado! Hindi bala? So ay kita nga pamalabag sina dira. Pistado! Hindi na yan kay saktong inambal nyo. Nga, nagapamalabag kita, hindi kita gusto nga magkampiyon ang merkado da, hindi kita gusto nga madula mga lutak da, mga lutakon nga merkado da. Pistado! Kaya, gusto nato nga tahom hindi ba? Pistado! Pero, ibutang naton sa husto nga pamaagi. Hindi, kay may lapakan kita nga isig kapariho naton, most especially ang aton nga mga market vendors dira, mga kabyanan. Pistado! Di ba? Nga isalig ta sa private man kaya sa aton gobyerno na. Pistado! Kadamo sang kwarta nga sa gobyerno ta. Pistado! Kadamo sang aton sini nga ginasukot nga mga buwis halin sa aton nga mga pumuluyo. Pistado! Ginakawat na gani na sang mga public official nga iban. Pistado! Di ba? Sa mga kawatan nga ra sa gobyerno da. Pistado! Kung gingamit nato na para sa aton mismo nga gobyerno, para sa aton mismo nga syudad. Pistado! Kaya nga sali kita ito sa private man. Pistado! Kainsindi ka mo kung pananglitan nga ang private may kabanan maghulag, ilabi na mga private company, ilabi ng SM mga kabanan. Wala kita nagakontra sa SM. Kay nainsindihan ta nga ang SM Prime Holdings negosyo na iya mo. Kung ganegosyo ka, mangu-mango ka na gid imo nga negosyante, nga hindi ka maganansya. Pistado! Nagnegosyo ka gani para maganansya ka. Pagkatapos, masulod ka imo sa isa ka partnership nga hindi nga dihado ka. Siyempre, laban-laban ikaw ginapirmiya among lamang kay negosyante ka mo. Hindi kaya magpasugot mga kabyanan nga ang malamang da ang imo nga partner. Pistado! Kundi ikaw gid kay negosyante ka mong. Madako ba na ini ang SM Prime Holdings nga mag number 1 sa Forbes inang nang magazine? Pistado! Nga mag number 1 sila o kung mag number 2 sila nga pinakamanggranon sa bilog nga kalibutan? Pistado! Sa bilog nga Asya? Mga kabyanan, kung hindi sila balo magnegosyo? Pistado! Meaning, nga nakita nila ang oportunidad dire sa central market kag sa supermarket, nakita nilang oportunidad nga pwerte ka dako-dakong raok dira nga naka-standby para sa ilang nga ganansya, para sa ilang nga negosyo. Pistado! Man ining yun di patula nga klase sa
nga syudad at sa pagpamuno ni Mayor Jerry Triñas, wala ya ginapaminsar, mga kabyanan, nga gamiton lang kita, ang aton gobyerno gamiton lang, ang aton merkado gamiton lang, ang aton syudad gamiton lang, ang aton nga duta gamiton lang para sa ganansya sa isa ka private. Pistado! Tapos, ang mga pumuluyo galantos, may mga napakon pa nga mga market vendors. Pistado! Wala nyo na makita, mga kabyanan. That's why, wala kita ya nagapamalabag sa SM. Kay ila na ya diretso, kay nga, kag wala kita kakontra sa SM. Nga, kay natural lang na negosyante ni sila ya, gusto nila maganansya, basta gani may negosyo, may raok, Pistado! may ganansya ginaya. Pistado! Ang aton gina-question, ang aton syudad nga nagpasugot kamo. Pistado! Kay nga tungod sa anong rason? Wala ay hansang personal nga interest ang mga nagapungko diri sa atong syudad. Pistado! Prangka nga sugilanon. Amo na nga gusto naton transparent supposedly nga panggobyerno, pero ang transparency sa di natabo di. Pistado! May transparency ba sa aton panggobyerno sa syudad? Wala. Pistado! Mga kabyanan, lantawan nyo ba kung ano? Pistado! So, amo ina ang isa sa mga nakita naton may kabarang nga sitwasyon karon. Di ang aton naman yung mga konsyal nga ginasaligan naton supposedly nga amo ang tagpangapin sa aton gobyerno, nga amo ang tagpangapin sa aton nga mga pumuluyo. Pistado! Daw tando-tando man sila iya. Nga nagasunod-sunod sa kung anong gusto sang mayor sa syudad, mga kabyanan. Pistado! Kagaina may kabaransos. Moriones kung kita nila niya daw may daw may nag-cover sa aton di nga Pistado! nga kuana nga pinasahiya. Tamo to kita nyo. Ang iban mga kabanan nagakwan, nagay-pusipos. Ang iban to daw may ipos sa mata nito, diretsyon lang tanit nila tong pag-approve to. Pistado! Pero sa uli nakita nila nga daw ginabuyayaw na sila sang tao. Pistado! Mga kabanan, tiyan mo na siguro mansig tindog sila na yon. Pistado! Isa ina, mga kabyanan, sang aton subong nga nakita nga sitwasyon sa ato sila nga gobyerno sa syudad. At least, pasalamat kita nga may isa ka nakasulod dira nga nagabantay sang tanan-tanan kung ano ang nagakatabo. At least, bisan wala sang papel masyado dira kag wala masyado sang suporta halin sa kay Councilor Paridel Nava. At least mabantayan niyang tanan-tanan dira. Pistado! Kauyat sa papel, makaplastar sa makakita sa mga papel dira. May kaangtanan sa mga ginapangduso dira ang mga ordinansa o kung ano pa yung mga resolusyon kag kung ano nga mga programa sang gobyerno sang syudad, mga kabyanan. Pistado! Tingin klaro man na sa inyo, kaging klaro man na nga dapat kung para sa karaydan sang aton nga mga pumuluyo, wala man niya problema. Pistado! Hindi man na mga kabyanan pag-upunihan. Pistado! Pero kung para sa pagkaguba kag para sa pagkadisbintaha sa aton nga mga pumuluyo, Pistado! hindi pwede nga pabayan, mga kabyanan. Pistado! Kung ikagina na klaro, naklaro ang tanan-tanan, hamakon mo na nga ang may pila lang ka porsyon sang merkado ang dapat nga panggubon, kag pasiraduhan pagkatapos bilog nga kwan nga dalan nga nagapalibot sa Central Market, amo ang saraduhan. Pistado! Tiway kita gani makapatawag sa mga kwan, sa mga jeepney drivers, sa mga di pasahero nga masalakyan. Pistado! Kung diin sila pwede makaagi, ipang-reroute naman sila liwat. Way kamukbalo kuno kadamo sang tao galabay dira Central Market. Pistado! Halos tanan nga mga jeep nga nagaagi dira damo sa mga nagaagi da, may nag-eskwela da. Pistado! May kwanda, may eskwelahan da. Pistado! Hindi bla? Tiyan mo na. Pistado! So, mga kabyanan, amo nang nakita naton kagaina nga sitwasyon. Pistado! Ga panamit lang ni Pirmea si Mayor Jerry Triñas, pero sa pagkamatuod lang kita aton niya kaluluoy ang aton sila nga mga pumuluyo. Pistado! Sa mga market vendors dira, pasalamat kamo. Pistado! Pasalamat kamo kay ari pa, may nagapabilin pa. Kay nabalaan naton, daw halos hindi makahulag subong pati ang iban nga mga medyas mo hindi kahulag masyado. Pistado! Mga kabyanan,
wala ginatalakay ang isyo may kang tanan sining market sa ato sining nga merkado diri. Di balaan tanana, no? Nga halin diri hindi lang kasi di sa lokal ang pagpangalapkap sang PR subong. Hindi lang kay diri sa lokal, hasta sa nasyonal, grabe ang pagpangalapkap sang lokal or sang PR may kabanan. May kang tanan sinisang proyekto nga isang central market nga ini. Ti sunod supermarket naman kamo naman nga mga taga super da na preparar mo da. Kay kamong sunod da. Mga kabyanan. Istoryahan ta na karon diri sa ato sa nga pagpangalagad, headlines lang to, abi nyo komentaryo na to. Headlines lang to. Uy, pa komentaryo headlines lang to. Headlines pa lang to ang ato sini nga iga plastar ayahay. Naluoy man ko sa kay kwan sa kay misis to sa kun miss Mabakyaw. Naluoy man ta sa local economic enterprise office na sa kay Miss Mabakyaw. Naluoy man ta siya. Kabalo makita nga initiative agang may galibog man uli kuno isa batche. Sa mga pamangkot kagayina siya galibog man uli kuno isa batya. Kita nyo nagwa gid may kabaran sa istorya dito samtang naga pisa-pisa sa pamangkot si Councilor Nava. Nagwa gid dito ngang ilang nga purpose pasiraduhan ang tanan nga mga dalan sa palibot sa Central Market. Pabor mga kabyanan sa SM Prime Holdings. Kaya ang magapatindog kuno sa mga kiosko, hindi kay atong syudad. Hindi yung syudad amo magapatindog sa kiosko, kundi ang SM Prime Holdings amo ang magapatindog or ang magabutang, magaprovide sang sining mga kiosko nga ini. Meaning, nga ining pagpasarado sang Central Market mga kabyanan, ay labi na gid sa pagpasarado sang dalan sa palibot sang Central Market. Hindi na ya kay bangod kay dilapidated ang aton nga merkado Hindi kay tungod nga dilapidated na ang aton nga mga nga building sa merkado sa Central Market Ang purpose nagapakita dire base kagaina sa pagpangusisa sa ginhiwat nga regular nga sesyon kagaina nagapakita sa ila sini nga testimonya sang taga City Engineers, taga Local Economic Enterprise Office kag sang taga TMTRO si kay Mr. Jake Kunlo. Nagapakita mga kaberan nga ang ila sini nga focus hindi ya kay para bangod nga ang rason nga ang merkado ta guba. Nga ang merkado tang building ta dilapidated. Ang rason nagapakita nga ipasaraduhan ang merkado, ilabi na gid ang mga dalan sa palibot sang merkado, pabor galiya para sa SM Prime Holdings. Hindi ya kay tungod nga guba ang merkado kundi pabor para nga ang SM Prime Holdings, mga kabyanan, amo na ang maniobra nga panggubon ang merkado, amaton sila pangkakas, bangod mga kabyanan, kay ang SM Prime Holdings, tandugon na nila ang merkado, ang aton nga Central Market, mga kabyanan, kag panggubon, kay makaion na sila sang merkado. Amo nang nakabutang dito, kabuto nakita naton, base sa sige-series o kung sige-sige nga pagpangusisa kag pagpamangkot kag ina sang mga resource persons nga mo sanday Mr. Jake Kunlo sang TMTRO, si Maricel Mabakyaw sang Local Economic Enterprise Office kag si Engineer Gustilo sang City Engineers Office. Sila nga tatlo ang resource person kagaina. Mabalaan nimo kag makita nimo nga ang tinutuyo nila dire nga pasiraduhan ang mga dalan sa merkados palibot kag mga kabyanan ang mga market vendors pahalinon sa merkado kag ipatindugon or paplastaron sa sagwa sang merkado. Bangod mga kabyanan, pabor para sa SM Prime Holdings. Nga sa diin ini mga kabyanan ang hindi pa dapat paghimuon kag hindi pa dapat matabo. Why? Nga bakit? Tungod mga kabyanan,
kay ang aton nga kontrata sa tunga sang Iloilo Central Market ngagin o sang aton nga syudad ngagin representahan ni Mayor Jerry Triñas kag sang SM Prime Holdings mga kabyanan ginreklamo pa sang mga market vendors. Bistado! May mga market vendors nga nag-akusar. May mga market vendors nga nag-file sang kaso. Ginpasakaan kaso ang syudad, Mayor Jerry Triñas kag ang City Council. Bangod mga kabyanan, no? Sang mga irregularidad. May mga nakita nga irregularidad ang aton sini nga ang aton sini mga kabyanan nga mga market vendors may nakita nga mga irregularidad. Nakita nila ang railroad sa pag-approve sang authorization sa kay Mayor Jerry Triñas nga i-authorize siya sang City Council agud mga kabyanan, no? Nga mag-intra kag magpirma kag makipagtransaksyon sang kontrata sa taga SM Prime Holdings. Bistado! Di bla mo na? So nakita ini sang mga market vendors. Amo ini ang rason kung nga may nakita sila nga irregularidad sa sining pagpatigayon sang kontrata sang SM Prime Holdings kag sang syudad sang Iloilo nga ginarepresentahan ni Mayor Jerry Triñas. Amo na kung nga nag-file sila sang kaso, nangayo sila sang injunction, kag temporary restraining order. Di mga kabyanan ara pa na sa Cortes bong ginakaso. So nga anga mahulag na ang SM Prime Holdings sa pagpahimo sang building dira sa market, sa Central Market, kag pagpang guba sang mga porsyon sang merkado, mga kabyanan. Kay nakita naton dito nga ara mismo nagwa sa baba sang tatlo ka mga resource persons nga ang mag-aabaga sa pagpatindog sang mga kiosko temporaryo sang aton sini nga mga market vendors kung makagwa sila sa merkado among SM Prime Holdings. Bistado! Ikaduha, nagagwa man dito sa ginhiwat mga kabyanan nga pagpamangkot, pag-usisa sa mga resource persons. Nagapakita nga ang ilang ginalantaw nga ang mapaguba sang merkado amo ang SM Prime Holdings gyapon. Bistado! Pirmiro, nagtalang-talang pa ka nagsala-sala ang taga City Engineers. Bistado! Sanggin pamangkot siya gubo na, may dilapidated ng merkado na. Pahalinon ang mga market vendors na. Tano plano niyo sa merkado na, ano na, kayuhon na, i-retrofit na, ano na, pakayotang merkado na. Bistado! Sabat paganis ang City Engineers, siya nga, pakayota na. Tiambal ni Kausilonaban, yung tingay pakayo mo na. Kay di ba na gubon magani na sang SM? Amo to kag nagwa mga kabanan, no? Nga ang matutuod galing nga rason. Bistado! Pagwaon dira mga market vendors kay ang SM Prime Holdings amo ang mapaguba sang merkado kay mapatindog na sila sang bag-o dira ang merkado. Bistado! Kita nyo kung ano katunto? Bistado! Kita nyo kano katampuhaw? Bistado! Kita nyo kung ano may kabanan ka scripted sang ginahimo sang ato sini nga syudad sang Iloilo. Bistado! Tiyang mga konsyal naman iya, bangod mga kabyanan. Kaya mga konsyal, uto-uto man sang mayor, at idoso dayon iya. Bistado!
Councilor Sid Frey Cabaluna kagay na doon nakabatya guro to huya. Pistado! Ano pa ginliwat siya ng iyang resolusyon? Pistado! Pila na kabisis, sabi nga lang malabtikan siya mong. Tano pa doon na huya naman sa siguro. Pistado! Kapay pa nga may magkalabilin pa nga mga huya kamuda nga mga arad na sa City Council. Pistado! Kabay pa magkalabilin pa mga huya nyo. Gusto naton baguhon mga balatyagon nyo. Abi ang mga bato nyo nga balatyagon. Hindi man na bato siguro ha? Pistado! Galing kay nahadlok lang mo kinahuya lang kamos kay Jiri, kay si Jiri amo ang nagpatindog sa inyo da, amo nagpapungko sa inyo da bilang mga konsyal sa syudad. Pistado! Ano ginabatsyag nyo utang nga kabalaslan? Pistado! Nagbuto sa inyo si Jiri hindi. Pistado! Hindi man, di ba? Ang nagbuto sa inyo pumuluyo, dapat dito kamo sa pumuluyo. Nga sagi kay mo ya, sagi kamo ya kasunod-sunod kay Jiri Triñas man. Pistado! Dito kamo ya pumuluyo, sunod kay ang pumuluyo ta, amo ning ninyo dapat nga dampigan kay representante kamo sa mga pumuluyo. Pistado! Pasilipat kamo sina. Nga kung hindi tungod sa pumuluyo, hindi kamo kapungko da. Pistado! Amo na tako sa tandaan, mga kabyanan. Sagi kamo yung kapati-pati Jiri Triñas nga kung ano niyang ginapaminsar ya da. Pistado! Para na sa kagulingon niya. Pistado! Kung paano yung mabawi, guro mga kwan niya mga gasto niya dra Pistado! Basi bawi na gani guro, sobra pa. Pistado! Hindi bla? Yunis tigarapon ni Santissima. Amo na mga kabyanan, ang Pistado! ginahambal naton, no? Nga kon para man lang sa karaydan sa publiko, way managa pamalabag kag way makita ga pamalabag di. Pistado! Ang aton sining importante dire para langgid sa aton nga mga pumuluyo. Pistado! Once nga ang ining mga ginahimo nga tikang sa aton sining nga syudad, para man lang sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, way kita question kag wala kita mga kabyanan naga reklamo, hindi kita magpamalabag. Pero kung nakita naton, nga may mga apektado nga mga stakeholders, may mga apektado nga mga pumuluyo naton. Pistado! Pagkatapos daog-daugo naton niya kay naga-question sila sang ila kinamatarong, ginapakigbato nila kinamatarong nila. Tinga aabi may kabanan nga mo na iyahaw. O hindi bla? Pistado! So istoryahan tama na karon diri sa ato sila nga pagpangalagad mga kabanan. Headlines pa lang to. Way pa ta nag-komentaryo Headlines pa lang mga kabyanan. Pistado! Istoryahan ta nagkaroon dugang diri sa ato sila nga pagpangalagad samtang sa iban panaton nga mga balita. Pistado! Iban panaton nga mga headlines mga kabyanan. May ato dito nga mag-asawa sa may Banwa sang Pulupandan sa Negros Occidental. Pistado! No? Nga ginatalana nga kasuhan sang pulis sa Banwa sang Pulupandan. Pistado! Bangod may kabayan nga may ginlubong sila nga bata nga buhi pa. Pistado! Suno sa inang si Portoriro sang sementeryo Pistado! nga naghingyo ini ang mag-asawa nga ilubong nilang ilang nga bata kaya ang bata nila kuno napatay gid sa pagbunag. Pistado! Ti ugaling wala sang death certificate nga ginpakita ang mag-asawa. Pistado! Ti mga kabyanan, kung maglubong ka sa sementeryo, dapat may death certificate gid na Pistado! para nga malubong sa insaktong bata. Ang rason sang mag-asawa nga fetus ang nagwabot sila kung nahulugan sila bla. Pistado! Siyempre ka nahulugan kundi siyempre, no? Why sang death certificate? Ti ang ginimo sang si Portoriro, ti instead nga ilubong sa duta, nga ipaagi nyo, ibutang nyo man sa sementeryo kung siya natawag naton nga pansyon. Pistado! Kahit siyempre sila na tao naman na. Hindi lang hambal. Amo nang hambal sang si Portoriro. Pistado! Sige pasugtan man. Pistado! Paglubong kuno suno sa mga sa mga si Portoriro kag sa mga ano panawag sini mga Pistado! inang naga-serbisyo bla sa sementeryo. Pistado! Paglubong nila sang maklos na totally mga kabyanan ang pansyon, nakabati sila sang hibi sang bata. Pistado! Nabatian kuno nila nga may hilibiyon sang bata matunog. Pistado! Dito sa sulod sang ila sini nga ginlubong mga kabyanan nga karton. Pistado! Ti karon kundi ginbuksan nila dali-dali liwat. Pistado! Pagbukas mga kabyanan dali-dali sang pansyon
nga ginlubngan kay may nagahibi nga bata, Pistado! ginkuha nila liwat ang bata, may kabaran, hindi fetus ang sasulod, Pistado! kundi bata gid. Pistado! Gindala sa Rural Health Clinic dito sa may Banwasang Pulupandan, Pistado! kag ginpa-check up sang mag-abot dito sa Rural Health Clinic ang hambal sa nga doktor nga patay ang bata, mga kabyanan. Pistado! Abot silingon ti na dayunan gin nga napatay kay tigin lubong mong lawig gisipab lang ako kutanay na Pistado! ginbutang na ginsarado na mong pagsarado may kabaran sus muriuni sigra pun humibi kunong bata. Pistado! Dali oh. Amo to gin dali liwat kutkot ginbungkal ni liwat tong ilang ginlubong bata to sa may pansyon. Pistado! So ang hambal sang mga pulis nga ginaplano nila nga kasuhan sang infanticide ang ining mga ginikanan bangod mga kabyanan nga gintago-tago nila. Pistado! Ang natabo gali sini nga may ara sila nga bata nga bagong nga inang daw mga pila pa lang kabulan ang bata daw na ulayhunan plano panawag sina gani ulayhon no na ulayhunan mga kabyanan ang kwan no na ulayhunan ang bata or ang ginikanan ang iloy na ulayhunan. So samtang do mga anom palang kabulan ang bata 7 mga kabano hasta do pila palang do 8 bulan o 9 kabulan no may ara na sila nga way pagani matuigan ang bata mga kabyanan nila nagwa na maliwat ang isa ka bata. So bisan sa mga prenatal, bisan sa mga record, mga kabyanan, gintago-tago nila ni kay wais nakbalong gabusong gurong bayi hasta nga nagbata. Pagbata sang iya nga asawa, no? Sang mag-asawa nga ini, wala gani sang gindala sa Rural Health Clinic, wala gani kundi may paltira, wala. Kay ang nagpaltira mga kabyanan sa iya nga asawa, ang iya man nga bana. Amo man na nagpaltira. Ti pagwa sang bata suno sa ilaway nagahibi. Wala nagaginhawa. Ti ang pag-insindi nila nga ang bata nila patay na So ginhimo, gindiritso nila nga ilubong. So ilubong na tani nila sa duta sa may simenteryo. Naglisensya sa si Puerto Rico nga malubong sang bata kay manti ang bata patay. Ti ang ambal sang si Puerto Rico silinga ti tawo man ina, no? Instead nga sa duta yung ilubong, ibutang sa pansyon. Kay may ara man kuno nga, inang lugar pa man, nga pwede malubngan nga pansyon, dito sa may banwa sa Pulupandan. Sus, ang natabo mga kabyanan, amo to. Nga hambal kuno sang mga naga-close ang pansyon, pag-close na sang pansyon, batian nila tunog nga hilibion sang bata sulod pansyon. Pistado! Kundi binuksan la, binungkal nila liwat. Kagin dali-dali nga gindala ang bata sa Rural Health Clinic. Pistado! Kagin palantaw. Pag-abot dito, mga kabyanan, gindeklarar nga patay ang bata. Pistado! Pero, batyagan gidya kang nabatian gidya sang mga si Puerto Rico kag sang mga naga-serbisyo dito, Pistado! mga kabyanan, nga tunog katama sang hibi sang bata. Pistado! Ha? So, ano pa no sila? Nalangkuyan, no? Nalangkuyan ang iloy. Kaya may bata pa sila nga daw pulok tuig, pulok ka bulan, pulo 11. Pistado! Pulok bulan, gro, mga kabyanan, no? Tapos, nagbata naman siya liwat. Ano pa no sila? Nalangkuyan. Pistado! Amo na sa may kabanan, na daw nalangkuyan lang iloy. Ti, why nila yung mapa-check up? Wala, bisan prenatal, wala. Hasta nga nagbata, liwat kag ang nagpabata, gani sa ila. Pistado! Dito na balaan, may kabarang nga ang nagpabata, gali sa iya nga asawa, ang iya man mismo nga bana man niya, siya man niya nagpaltiro. Pistado! May paltira, wala mga kabyanan mo, no? So, muna siya ang matutuod nga natabo. So, ginausisa, karon ka ginaimbestigar sang pulis dito sa Banwa sang Pulupandan. Pistado! Kung anong plano, kay planuhan lang nga ginapasakaan kaso ang mag-asawa, kung anong plastada. Ha? Pistado! So muning espesyal nga balita dito sa probinsya sang Negros Occidental. Pistado! Balita naman nato naman niya sa probinsya sang Capiz, mga kabyanan. Pistado! May isa dito ka babae sa may Banwa sang Maayon Pistado! nga nagasakay sa motorsiklo ng habal-habal blang natawag na. Pistado! Nagasakay sa motor, ginluthang mga kabyanan, no? Pistado!
Di until now, wala pa mabalaan kung sinong suspect sa pagluthang sa sining babae nga nagasakay sa motor. Ang motibo, wala pa mabalaan. Amo nagkaroon ng usisaon, kagamo ng aton nga i-follow up kung ano ang motibo sang pagluthang dire sa sining biktima dito sa may banwa sang maayon sa probinsya sang Capiz, mga kaabyanan. Storya tra karon diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang sa iban panaton nga mga balita kag information diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ikaduha nga adlaw kun ikatatlo nga adlaw nga nagbukas ang klase kag may ara na kita nga face to face mga kabyanan, no? Ti kada aga ginutok kaya nga tubang kay eskwelahan eh. Mga pila ka mga eskwelahan na to nagaginutok. Samtang ti ang face to face nga nakatabo sa ato sinatagsa ka mga eskwelahan daw kun pa lang taon mo daw okay man no? Daw hindi man daway naman problema no? Magluwas sina kati kun pila kadlaw basi kun balitaan naman kita nga nagtaas naman ang kaso sa COVID-19. Hindi bla? Pero daw ay naman. And pinakalabing una nga kaso sang monkeypox diri sa Western Visayas mga kabayan. Most especially diri sa Iloilo. Taga-probinsya ang pinakauna nga kaso sang monkeypox. Base sa balita nga ini siya mga kabyanan ang wala man sang history nga nagwa siya halin sa iban nga pungsod. Meaning nga ini siya diri lang saya sa syudad o diri lang saya sa probinsya ga star sa ilang lugar to sila nga balay. Wala sang history nga halin siya sa iban nga pungsod nga nagpuli diri sa Pilipinas. Galing ang history sa iya nga may ara sa nga paryente nga or miyembro sang pamilya nga halin sa iban nga lugar or halin sa abroad, halin sa iban nga pungsod nga nagpuli dire sa ila mga kabyanan. No? Tiyang pamangkot. Ang iya paryente to nga way man to yan na biktima sang monkeypox. Nga siya yan na biktima. Dapat supposedly ang iya dapat to nga paryente nga nagpuli sila nga lugar nga halin sa iban nga pungsod, dapat siyang una nga biktima sa monkeypox, hindi bla? Tinga nga siya ya, mga kabyanan nga nabiktima sa monkeypox. Nga ang paryente ito nga halin sa iban pungsod, wala haw. Gin-report nga ini mga kabyanan, no? Kalabanan hindi bala base sa balita kag base sa pagpahayag sang taga Department of Health kag sang taga WHO kon World Health Organization. Nga ang kalabanan nga mga biktima sa monkeypox kalabanan sa mga nagabaratian kag ginaigo sang monkeypox mga kabyanan. Hindi bala ang halos kalabanan sini suno sa taga World Health Organization ara sa 90% mga kabyanan nga ang mga nagakaigo sini sa monkeypox amo ang mga agi o kon mga ginatawag naton mga bisexual. Amo ini ang mga nagakaigo kag suno sa report kag pagpathag sang taga World Health Organization nga ini mga kabyanan ang maga-transfer gid lamang sa sexual intercourse. Ang kalibawis ni daw AIDS kili no. Pero sa brutality, buot silingon kung mapatay ka gid no. May kamatayon bala mapatay ka dayon sa monkeypox no. Halos wala sang dako nga percentage nga mapatay ikaw kung malatman ikaw sa monkeypox. Tingamon gani diri nga ginaistoryahan diri iban kalabanan diri ang hambal sa ato sining nga mga pumunuyo iba yung mga reaksyon sa aton mga kauturan nga ginbutangan lang ngalan nga monkeypox gin panami-nami lang nga monkeypox kaya puro sa pagkamatuod niya ordinaryo nga sulalob. Ordinaryo nga sulalob. Ti mga kabyanan galing ko nimo lang taon daw lain gid saya no. Ang di lang sulalob gahilanat ka man. Ako kaagi mako sulalob mong pero basta makaagi ka na sulalob mga kabyanan. Ang iban sina sa karaya surarom kuno no surarom. Mag-pronounce sila sa sirarum sa mga karaya
Sa mga hiligay nun, sulalob, mga kabyanan, no? Ti ang sulalob, mga kabyanan, hindi man niya makapatay, no? Wala labot sina, kung makaagi ka na sulalob, hindi ka naman, mga kabyanan, makatilaw pa, nga masulalob liwat, hindi bala? Kung makasulalog ka na nga daan, hindi ka na niya maliwat pa, hindi ka na liwat nga matapikan, kaya basta masulalog ka na, nakatapos ka na. Hindi ka na matapikan, liwat, hindi bala? Didiriya ang sa parte sa Mangkipax, ambot ko nano, kaya ang ginalinan, sinikunuya, magka-transfer simo, hindi mo niya kay sa hangin, mag-agi, silingabing sa hangin, makuan ka, matapikan ka. Ang report yang wala bulong ang sulalob, wala sang bulong ang Mangkipax, pero makalaton saya sa imo, pinagi sa sexual intercourse. Kag ang report ng informasyon nga kalabanan kuno nga nagakabiktima sini, nga nagakalatnan amo ang mga agi, no, mga bisexual. Ti ang isa sa mga biktima diri nga report, ti daw amo ng kasarian niya. Daw mo na mga kaberang iyang gender. Sa report ng informasyon, ti ang pamangkot, hindi man siya nagpa-abroad, wala man siya kapa-abroad. Kag ang Mangkipax, mga kaberang, hindi halindriya sa aton sa Pilipinas, Wala yung Mangkipax sa Pilipinas, halintiya sa ibang pungsod, di ba? Di ang isa to nga nagpuli halin sa ibang pungsod nga na pamilya nila nga wala ya pang Mangkipax nga siya may araaw. Sa malipot yung sigilanon, laban-laban istorya sa ako nga mga amigo, sila nga sirarom na. Padako-dako man lang surarom. Sulalob o kung surarom, mga kabyanan. Tiyang report informasyon daw may ara naman kuno sila sang ang taga-kwan blang mga taga-laboratorio niyo. Laboratory. Gahimo naman kuno sila sang baksin para sa para sa Mangkipax. Aran man daw ginaplasta naman nila kuno ang kwan ang ining vaksin, mga kabyanan. May ara man kuno sila nga ginaplastar nga vaksin para kuno sa kwan sa Mangkipax. Sadya naman basi may mga swab testing naman niliwata. Nabalaban damo naman may mga RT-PCR test naman tanad O kon ano ganitong isa to sa unaging gamit nila nga kwanto no ganito rapid test, no? Tong rapid test nga palpak bla. Hasta ganing RT-PCR test palpak man. Hambal nyo 100% ang RT-PCR test insakto, di mga Gs man. Pilak bilog ko nakilala nga mga amigo nga nagpa-RT-PCR test, mga kabyanan, nagpositibo, galalain siya. Pagkasunod, mga kabyanan, nagpa-RT-PCR test pagiliwat sa piyak dito, negative. Ang sa piyak positive, ang sa piyak negative. Ay, Moriones, tigarapon sa tisima. Tibot silingon, palpak man, mga kabyanan, may ara man nga palpak nga RT-PCR test. Kung ang akon pang migol niya, pang martala na pare. Tisiling ko daw mo man. Oras na ton, mga kabyanan, nakalabon kita sa 40 minutos sa nakaligad sa alas 9. Diri sa ato siling nga pagpangalagad, balikay kita dugay-dugay. Mga kabyanan, diri sa ato siling nga pagpangalagad. Pagkatapos sila sa mga pila naton ka mga importante nga mga commercials diri sa aton siling nga pagpangalagad, mga kabyanan, no? Daligid lang sa ato siling nga mga tagparamati sa atong mga kauturan, mga komersyal tanay para makapakuan makapahunay-hunay makita diri sa ato sining pangalagad, mga kaabyanan. Nagapamati kamo sa GCNL, ang online radio sa siyudad sang Iloilo. Ini ang DYRB, Radyo Bistado. Kasi Mario kag kasi Manwa, may solusyon na ang mga problema.
herbal capsule, balatian sarang makontrol. Ang evergreen na herbal capsula, sangkap nutrient kag vitamina. Mabakod lawas, kahatag sustansya, nagabalansi gid sa sistema. Sobrang acid, sugar, kolesterol, evergreen lang ang makakontrol. Kay ang sobra ginabuhinan, kag ang kulang ginadugangan. Ang evergreen may 7 ka sangkap, makapapagsip sang atong lawas. May malunggay kag ampalaya, may saluyot nga masustansya. Ang evergreen may ingrediente, may turmeric, wheatgrass kag barley. Mabakod lawas kag babalansi, kay napunan sang vitamin C. Ang evergreen herbal capsula, complete minerals kag sustansya. Hindi lang pang pinamilya, kag ini ang pang-export pa. Evergreen capsule ang mabakal na sa butika kag mga parmasya. Basta produkto ni Dokiko, sigurado nga epektibo. Sigurado nga epektibo. Sigurado nga epektibo. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Gintingog nga puwersa sa pito para sa ikayong lawas, kumpleto ang benepisyo. Bilang isa ka empleyado, nabatsagan ko ang kakapoy kag permistress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapagsik ang lawas ko. Salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule makabulig man sa diabetes, arthritis, sinusitis, UTI, ulcer, problema sa tagipusoon, problema sa baga, problema sa atay, problema sa kidney, mataas nga kolesterol, problema sa prostate gland, problema sa kaugatan, makabulig man prevent sa cancer, kag madamo pa. Ang inyo alagad, Doc Crispin Hico, nga nagapanugyan nga magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa RCL Alternative and Health Food Center kag sa mga butika kag parmasya malapit sa inyo lugar. Ako si Juliet, bilang college student, madamo gid ang tulunan ko kada adlaw. Kag naghina ang memory ko. Sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nag-active ang memory ko kag mahapos ko ng mensindihan ang mga lessons ko. Salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Gintingog nga puwersa sa pito para sa ikayong lawas, kumpleto ang benepisyo. 7 na katuig kami nga mag-asawahay, pero wala gid kami makaanak. Sugod sang pagtumar namon sang Evergreen Herbal Capsule, nabatsagan namon nga bastante na kami sa sustansya. Isa ka bulan nga arangkada, nangin positibo ang resulta. Salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule makabulig man sa diabetes, arthritis, sinusitis, UTI, ulcer, problema sa tagipusoon, problema sa baga, problema sa atay, problema sa kidney, mataas nga kolesterol, problema sa prostate gland, problema sa kaugatan, makabulig man prevent sa cancer, kag madamo pa.
ang inyo alagad Doc Crispin Hico nga nagapanugyan nga magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa RCL Alternative and Health Food Center kag sa mga butika kag parmasya malapit sa inyo lugar. Bilang isa ka empleyado, nabatyagan ko ang kakapoy kag permistress sa kadamo sang trabaho. Pero sugod sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, aktibo kag mapagsik ang lawas ko. Salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagapamati kamo sa GCNL, ang online radio sa siyudad sang Iloilo. Ini ang DYRB, Radyo Bistado. Bistado! Mga kaibigan, pabalik na diri sa aton nga pangalagad ang oras naton karon nakalabor kita sa 48 minutos na kaligat sa alas 9. Mga mensahe nagikan sa aton nga mga viewers, mga kabanan, pasiplatan naton nanay hatagan taman hustisya nga aton nga mga viewers. So kay perti kada mo damo sa mga viewers naton, no. Nag-usik kini sang tiempo kag inang ang iban diri naga-send pa sang stars, no. Sa mga naga-send sang stars, no, salamat kid sa inyo tanan-tanan. Makabulig-bulig ini sa aton nga pag-broadcast, no. Kag sa aton nga operation. And sa mga sa mga kauturan naton nga wala pa naka-share kag wala pa naka-follow palihog ta, no, i-convince niyo inyo nga mga amiga ka mga amigo nga i-follow ang aton sini nga Facebook page para nga ma-notify man kamo, no, sang aton sini nga pag-broadcast. Okay? Maayong gabi kag shout out sa iba naton nga mga viewers, kay Gina Makuko, kay Aimee Bakusa, kay Suizo Ernesto Kilayko, Alin Hover, kay Christine Obsequio Arivalo, Gina Makuko, Rachel Tan, Jan Denman Kanha, si Rami Sasa, Archie Diaz Gasyas, si Wilbert Libuna, Tiham Roni, kay Rami Sasa, Dailin Gamuza, Janet Himugaan Bolivar, kay Rosanel Artigi Giliano, kay Herbert Simon Kamiki, watching from Narita, Japan Hotel. Wow, grabe si Andrew T. Elisa Halmas, thank you for watching. Kay Andrew T, thank you for much watching. Bistado, Latiguha sila todo. Idol sa sobra-sobra. Nagid sila kaluoy, mga utod nga mga vendor sa markets. Si Ronel Morcia Novero, si Irits Jan, silinya kamango simo, panamion gani para hindi lunangon, kag gabaha, silinya saton. Kamango kuno sakon, no? Siling ni Irits Jan, silinya kamango si imo, panamion gani para hindi lunangon, kag gabaha, no? Ati okay na, no? Ako pasugtan ko na lang ikaw ang ginambal kag ginatawag mo ko nga mango. Pero way kakaintindi kag way kakahibalo kung anong sitwasyon sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga market vendors dira. Ang nalagas mo lang yang panami, way kakbalo kung ano ang tuson sang mga market vendors dira kung pananglitan. Kag ining pagpanami sang merkado, mayutani ko ng pagpanami sang merkado, maka-income merkado ta. Maka-income kita nga mga pumuluyo, pero maka-income dira ang SM Prime Holdings. Ti mangu-mango, ikuya katama, no? Iris dyan, no? Ako yung mangu-mango, ikaw yung maalam. Sa kay Grace Fondal, mayong gabi, kay Joshua Jaka, siya niya padalagan kaliwat para tumpila ka Japon, si Rix dyan, no? Ginahangkat yung magkuliwat niyang padalagan, no? Lantawon ta, no? Tapos ang balon mo naton si mayor mo, no? Naton, kung magpadalagan ganiliwat sa ako, ang balon mo si mayor mo naton sa magamit kwarta, hindi sa magpagwa kwarta, bla, ng inang kwan bla, ng patas-patas bla, tapos waay iptanay, waay hugtanay, waay hire sang linibo-libo nga mga job hires.
no? Para makita mo kag mabalaan mo kung paano maghilibion mayor mo. Si Nancy Di Biado mayong gabi, si Gloria Morante Ostalero, kay Eds Caballero, kay Batong Babila Remigio, si Elisa Halmas, wala nagaugta sa Idol John, nagaulikid lang nasa sa mga utod ta nga mga vendors. Si Elisa, okay, nabasa ko na, si Litsim Rondanim. Thank you so much for watching. Kay Rose Ison Gante, good evening kay Rose, okay. Si Vicenta Villanueva Latigo, amugani ang pamangkot ko pero daw nadula ang ginsulat ko sa ano na, samo, ang ginsulat ko samo, okay. Si Nonoy, good evening man. Joshua Jaka, Eds Caballero, kay Ophelia Lagunday Sukinia, watching Idol, God bless. Kay Margie Luda Bayot, watching from Roa City. Kay Helen Girhim Maldiser, bastante sa Mando, Mayor John. Si Suizo Ernesto Kilayko, balaan mo, busog na sila. Si Gary Agtoto Dumago, buisit klasidalan, gindungan niya pagid obra, bagay damo project, damo kwarta. Si Juna Bibi Kapulot, si Edelberto Orense, Joy Pulunan, Ahino Lorana Elra, si Alfonso Sotico, Sotasio, no? Good evening, watching from Hong Kong. Si Pearl Ganancial Gallego, JC Alim, watching here, Mayor from Sorala, South Cotabato. Hidlaw man ko sa aton grupo ba. Daw mo man, no? Kung tapos Canada, puli Canada, kaya hidlaw kami si mo, si Vice Mayor Kaiser Adulos, diyo, na hidlaw si mo, no? Si Alansky Baldago, okay na mig, kau lang bahala dyan mig. Si Christy Matalubos Bastillador, good evening all the Idol John, God bless you always. Ernesto Hiniblaza Jr., Dol, good evening to Od Gidman may maligno, Dol. Maligno? Pamangkot ka kung may maligno. Ara sa City Hall ang maligno, pero tikdamo. Ara City Hall, pero tikdamo maligno. Oh, okay. Sakay Miming Serbo, hello Idol, good evening. Paano lang na kung wala ikaw kag wala sinaba? Kaluluoy gid mga vendors Idol, kag mga pumuluyo Idol. God bless lang si imo, kag ingat lagi. O halin lang sang una, waay gid na pulos si Jerry Idol. Oh, haslo. Nga klase Mayor Idol, next election makabugtaw na mga pumuluyo para si imo Idol. Ay hindi tulog mo na sila gyapon, labi na gid kun may kwarta. Kun may giring na, tulog mo na sila gyapon. Si Ramel Sormieda, ati kon ikaw ang nagmayor, ano plano mo haw, la man Japon? Ti hindi tanan napagplanuhan kay way gani ko nagmayor, pero kung nagmayor ko, makita mo na dayon tani. Si Gloria Morante Ostalero, okay. Si Alan Baldago, okay. Si Yolina Arancilio Alcorin, good evening man. Kay Joseph Martinez, Vivencio Hugado, Kaya Roy Lindon, Vicenta, okay, nabasa ko na. Si Alin Alucada, si Rene Salinel, si Ray Resurrection, Joshua Jaka, Helen Gerhim Maldiser, kaluoy gid English ni Serpla, ano to? Sa iya ang siya anay kay gin Ilonggo ni Serpla, English na sa Batya kag kinamatis. Okay.
si Ramona Galban, Fatima Vivian Zapico, si Cristina Colacion, good evening kay James Giaga, Fatima Vivian Zapico, kag sakay yun ni Arancilio Maprangala, belated happy birthday kagawad ha. Pao nami mo birthday no. Sino pa? Aileen Humisilyada, ara da maligno idol, gaupod si imo, trolls. Si J. Dison Tolentino, si Runner Dumalaog Dalino, si Leo Placito, kag iban pa. No? So, thank you so much no, sa ato sa mga viewers. Piyak naton nga Facebook page naman abi. Ay no ni dula niyo. Okay. Ilang nga. Sa piyak naton nga Facebook page basahon ta naman mga kabyanan no. Ari, baw damo gali, masubra panigali sila di 300 do. Sa YouTube channel naton no. Ario si Wilfredo Takuyan, si Christina Johnston, si Walter Tihiro Vlogs, Susan Rivera. Amo ning aton nga mga nagaupod no sa Toronto siya nagalantaw sa aton nga YouTube channel mga kabanan sila nagalantaw no. So ari pagid sa aton nga Facebook page sa isa no. Ari mga kabyanan dali gid lang sakay Alan Escriba Calanaw, si Jan de los Santos, okay, si Joshua Jan Yanko, wala problema, Mayor okay, si Belia Rose Granzo, Jan de los Santos, maayong gabi. If F. Espinosa, Melanie Cantara Parcia Granfiel. Thank you for watching. Kay Jan Hirochi Berenio, wala ko galingon nga panindugan kundi magsunod-sunod lang. Dapat dampigan gitani ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Kay P.P. Smith, good evening. Si Monte Castro Nue, Lydia Tahonera, Lovelia Pirocho Tolentino, Ami Bakutok Brillantes, kay Nalia Asot Sinal, Abot Tap Nuhit Nagnap Nitzterg, baliskad ni ngalan niya nila banaban no? Kay F. Cormida, Dondon Vigo Ricaforte, kay Jamie Canido, Dindin Espinosa de los Santos, Marlon Rujo, Reynor Cordero, kay Terry Hamusali, Rachel J. Sampiano, kay Joven Arcunes, Wing Oy Puras, Lydia Tahonera, Luz Sulamilio is watching, kay Paul Casamayor, Cyril Sobrimisana, Tubong Banwa Noel Igaspe, Cyril, okay, nabasa ko na, kay Sawi Magbanwa, Raner Orinar, James Burato de Palubos, kay JV Villanueva Benedicto, Emmanuel Panungon, Diony Contreras Aquesa, kay Nadi Bailon, Emmanuel Panungon, yes, nabasa ko na, Regan Fuentes, Ethan Franco, Jason Habonita, Verna Salvilla, Melanie Cantara Parcia Granfiel, Adoni Franco Giliergan, good evening sa inyo tanan, no? Kay Nini Tuarez, Warton Bibico, si Jesus, no? Idol, mga pulis kahaslo siyang traffic kag rush hour sang hapon ginapahigad gid kami, ginsundan ko ila convoy, wala man emergency, may VIP man lang nga makadto sa convention center. Amo na sila ka mga kwan, amo na sila ka mga wastik puder. Okay, so mga kabyanan, no, dalang alan na tiyempo ta diri sa ato sining nga pagpangalagad,
buwas kita no sa kay Teresa Gipo pagaliw, kay Michael Natividad, kay Teresa Gipo, Jenny Baxia, Joshua Jaka, Daryl Mahinay Francisco. Ya mayong gabi siniya John. Daryl Francisco ni ang gwardya da ligad sa dalom. Kung ikaw tani nagmayor idol, mayo pa mabuot kaya nga daan kag nasaksihan ko na ya batasan mo, mabinuligon ka nga tawo, no? Thank you okay. Si Teresa Gipo, si Romy Pedrigusa, si Ahino Lorana Ilra. Thank you so much kids sa inyo sila nga pag upod kag paglantaw no, kay Cristina Colacion, kag kay sino pa? Fatima Vivian Zapico, sakay Yonima Arancilio Maprangala, si kagawad ni no sa Dungon si. Thank you no sa inyo sini nga pagpakig-upod diri sa ato sini nga pangalagad mga kabayan. Okay? Kay Adonai Franco Giliergan pagaliw watching and listening from Haro District. Kag idol kadamo gidya advertise mo sila ni Berna Salvilla. Sige lang pabay ilang. Kaya mo na sang ginakwaan ta sang aton nga pala nga buy anandi kag amo nang ginagamit naton, amo nang ginasweldo naton sa aton nga mga reporters diri sa aton nga news center. Sa aton managhimo balita kag sa aton nga mga IT diri. Amo nang ginagamit aton sweldo. Gapangita pa ko reporter kani gusto ko mga kabayanan. I-announce ko lang diri nga daan sa aton sini nga programa. Gapangita ko reporter bisan isa lang anay kabilog no. Diri sa siyudad sa Iloilo para sa siyudad sa Iloilo no. Kag isa man ka reporter para sa probinsya siguro ay no. Galing kay kung diri sa siyudad okay lang. Mga kabayanan, gapangita ko reporter diri sa siyudad sa Iloilo kay hindi ko matatapan. Makon muna magkadto ko to sa City Hall kag mag-cover. Ako gid personal no. So kung may reporter kita, pwede nga ang reporter naton amo makakadto dito kag maka-cover sang session sa City Hall. And then mga balita sa Capitol, mga balita sa pulis, mga balita sa Campo Delgado no. So gapangita ko reporter mga kabayan, ang gusto ko inang bisan mascom mascom student lang anay, bisan hindi pa gani graduate no, pero kung may ara nga mascom graduate mas nami gid no. Ilabi na gid ang nakaagi na training bla do may mulo experience na para nga mahapos na lang mag training sang masyado. Ilabi na gid kung kung sa bagay ang kalabanan nga mga mascom graduate subong kabalo naman sa ginatawag naton nga IT hindi bla sa pag-edit sang mga news, pag-edit sa mga pictures and videos. Kaya nga aton sini nga reporter para ini sa aton nga GCNL may kabana kun ang sa June Kapulot News Live. Okay? So gapangita ko bisan sila kabilog reporter why ko pili mga kabayanan lalaki man o kun babae, pero mas nami gid kun babae no. Labi na gid kun mga matahom-tahom man bala kay manti para mabawi-bawi man tabla. Hindi man ta gwapo nga daan ti pagkatapos reporter ta hindi pa gid gwapo man. Para mabawi-bawi man bala nga may makita man sila bala nga siling nila rin na ma-report na di karon ang gwapa-gwapa nga reporter ni Idol John. Nati kundi basi pila ka adlaw masapawa niya pa ko sa pagkapasikat nyaman nga ti makon muna nga reporter na maalam pa manami mag-report pagkatapos trainingon kuni sa maayo gid sa nga nami siya mag-report no. Pila ka adlaw kundi basi pa man lang hindi lang sa kay reporter kundi anchorman pa no. Diri sa aton mga kabayan nga GCNL no. So gapangita kita reporter para diri sa syudad sa Iloilo kung sino magusto mag-apply lang kamo no. Ipaagi nyo lang sa sa PM, i-PM nyo private message ninyo kita no. Ang pangitaon ninyo pwede kamo maka-private message sa aton sining GCNL o hindi gani sa akon mismo personal nga Facebook mga kabayanan no. Ang personal naton nga Facebook inang makita ninyo bala ang akon nga inang ano niho makita nyo akon nga profile. Ang profile ko ang upod ko si Vice President Sara
Duterte, mga kaabyanan. Bistado! Dito mati ko daw si Vice President Sara Duterte maabot diri sa aton sa sa ilabinigid sa Gimaras. Bistado! Daw makadto sa sa Gimaras. Ti siya kay Vice President Sara Duterte dako makadto ganin sa Gimaras, hindi kagin magpainto dira sa mga opisyal. Bistado! Hindi kayo magpainto da. Remember, Vice President Sara Duterte, remember, ginlawag na ni tatay mo, ang iban nga mga opisyal dira sa Gimaras, ginlawag ni tatay mo nga drug panawag ning narco politician. Bistado! Ga proteksyon sa illegal drugs. Bistado! Amo na takos mo tandaan, Vice President Sara Duterte. Basi magkadto ka sa Gimaras bala, hindi ka gida magpadala-dala anay, no? Si tatay mo maginlawag nga opisyal kag ginlawag nga nga inang ginlawag nga public official dira sa Gimaras nga nagaproteksyon sa illegal drugs. Bistado! Kasi nalipat ka na bla, butsi muda, no? Ako hindi na kuya kinanglan niya nga magsagi pa sang pasipsip dira si imo. Bistado! Ang importante, ma-remind ka lang nga subong ang illegal drugs nagamat-amat naman balik kan diri subong sa amon sa Western Visayas ay ilabi na gid sa Iloilo City, no? Ilabi na gid sa Iloilo City kag Iloilo Province. Bistado! Nagamat-amat naman balik ang illegal drugs. Basi kumalipat ka bala Vice President Sara Duterte pag-abot mo din sa Iloilo or labi na gid kung magkadto kato si Gimaras, hindi kayo magpadala-dala, no? Mga kaabyanan, base kon nalipat ka nga si tatay mo maging panglawag nga mga drug protectors nga mga narco politicians diri sa Iloilo kag sa bilog nga Western Visayas and including Gimaras, mga kaabyanan. Bistado! Alang-alan na tiyempo ta diri sa ato sila nga pangalagad sa mga muna na sila nato, no? Sa ari pagilo, no? Si J. Dizon Tolentino, good evening. Sino pang wala di? Si Leo Placito, idol. Ikaw gid baskog idol John. Thank you Okay, si sino pang wala tama basande? Kag wala tama acknowledge. Okay na. Si Teresa Gipo, kay si Romy Pedrigusa, Ahino Lorana Ilra, kag sa kay Sailo Udaugo, no? Thank you and good evening sa inyo tanan-tanan. Salamat kid sa aton nga mga viewers sa Facebook. Ilabi na gid sa ato sini nga mga viewers may kabanan sa abroad, no? Sa inyo tanan-tanan dira. Salamat kid sa pagsuporta sa aton nga programa, sa mga send sang stars, salamat kid sa inyo tanan-tanan. Kag sa mga lantaw sa aton subong nga damo-damo sang nagasulod nga komersyal sa ato sila nga programa, pasensya gid Hindi nyo lang pag-i-skip, pabayin nyo lang ang komersyal, pagsulod yan na dugay-dugay, matapos mo na dahil dasig man lang na ang mga commercials nga ina. So nagahatag na sila sa aton sang dugang nga income diri sa aton sila nga pagpangalagad. Amo nang ginagamit naton, ginasweldo naton sa aton nga mga personnel diri sa GCNL, mga kabyanan. Kag iban ginabakal man naton kag ginagamit naton, ginabakal naton gamit para nga mag-upgrade pagid ang aton sini nga studio, mga kabyanan. Okay? So salamat kid, hindi magkalipat antes kamo magtulog, mga kabyanan, no? Gamit kamo anay sang Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki nga may mga problema sa erectile dysfunction, no? Kabalo kamo, mga kabyanan, nga kung maggamit kamo sang Bravo, nagabalik ang kapagsik nyo. Tuna, tuna. Nga ano, mga kabyanan, ara sa Bravo Food Supplement Capsule for Men, no? Ilabi na gid mga kabyanan ang adlaw-adlaw nga naga-crave kita, partikular na ang mga lalaki sang pagkaon bla. Ang food cravings, mga kabyanan, sa ginatawa naton nga desire nimo nga magkaon sang pagkaon nga imo naluyagan. Hindi lang gali ni kay siling para lang niya sa lalakwan gid nga mga lalaki, ano? Ini bangod nga ang lawas sang mga kalalakinhan ang nagakinahanglan man sang nagakaigo nga nutrisyon, agod nga matungdan ang mga pagpanghangkat kag katungdanan sa kabuhi.
ang sobra-sobra nga food cravings mga kabiyanan ginatawag naton, no? Ang mahimo magresulta sang pagkaubis o pagkatambok bla, no? Sa mga mahilig magkaon mga lalaki da. O kung sobra-sobra nga kabugaton kag mangin tunaan ini sang iban nga mga sahi sang baratian. Isa sa makabulig sa imo agod mapanubo ang food cravings naton amo ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Hindi magalini kayo sila nga para lang sa mga pampabaskog sang manoy, no? Kundi para man pampaniwang linyo. Ini ang may ingrediente nga maka kag may mataas nga fiber content kag protein agod mahatagan sa gusto nga sustansya ang imo nga lawas. Magluwas ini ang maka ang may ara man mga kabayan nga ngang maka sa Bravo may ara man siya nga Cornea crassa para sa erectile dysfunction kag Jatropha para sa fertility. So para sa mataas nga testosterone level sang mga kalalakinhan mag-Bravo Food Supplement Capsule for Men na kita, bakla nyo na sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Okay? Kag ang Vitalangs Capsule mga kabiyanan, no? Ang Vitalangs Capsule para ini sa mga kauturan naton nga may mga problema sa baga, kung ikaw ginaubo, pamaagi sang imong lawas amo na sang plano ya para pamaagi niya para mapagwa naton ang mga bagay nga makapalain sa estado sang imo sining lungs o kun baga mga kabyanan, no? Magluwas sina ang pag-ubo nga mandugay kag wala nagakadula ang mahimo senyales na ina sang chronic bronchitis. Ang second hand smoke, yabok, pollution, coal fire, fire smoke kag iban pa amo ni sang ginatunaan may kabanan sang nasambit naton nga baratian. Lakip nga mga sintomas amo ang masami nga pag-ubo, nga may madamo nga mga mucus, magahod nga pagginhawa, pagpalanggutok sang dughan, ginalagas ang pagginhawa kag iban pa. So ang Vitalangs vitamins with iron plus chlorella and ginseng ang makabulig agod nga mapahagan-hagan kag maprotektahan ang imo sini nga baga. Mayara ini nga chlorella sa nga puno sang antioxidants nga makabato-batok sa chronic diseases. So para sa optimum lung health mga kabyanan, mag-Vitalangs with vitamins and iron and chlorella na kita. Mabakal nyo na sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Kag buwas sa aga mga kabyanan, pagbugtaw nyo gid, inom kamo ininit nga tubig, ilabi na gid labaab, 2 ka baso, ini gani mas nami kun 1 ka litro. Pagkatapos after sina may kabyanan, mga 10 minutes before kamo magpamahaw, no? Inom kamo anay sang Evergreen Herbal Capsule para nga pagtunaw sang Evergreen Herbal Capsule sa imo sining lawas, amo pagpamahaw naton mangin safe na kita kag mangin tawhay na nga ato sining kabuhi sa bilog nga adlaw naton nga pagpangabuhi. And then pagkagabi antes kamo panyapon, inom liwat sang Evergreen Herbal Capsule, 2 ka kapsula mga 10 minutos antes magpanyapon para tawhay kag nami ang inyo sining tulog, manami mahamuok inyong nga tulog kag mangin manami kag mangin fresh na fresh ang inyong nga pagbugtaw pagkasunod nga aga, no? Si Sweet Cell Duterte nag-message sa aton kagaina, siling niya nagpabakal naman kuliwat, siling niya 5 naman liwat ka box ang Evergreen kagin padala to sa iya nga lugar, no? But din sa Hong Kong sa kun Singapore. Para kay tungod nga iya sini nga husband suno sa iya ang bana niya hindi na kwan, no, medyo ga utod-utod ang ihi kuno, may problema tapos daw gasakit permi ang iya sini nga likod and hawak. So Evergreen Herbal Capsule lang ang gingamit ya mga kabyanan until now ang iya sini nga bana ang masulhay na katama ang iya sini nga pagpangihi, way na nagautod-utod, way na tanan, and then nadula ang pagparanakit sang lawas siya, ilabi na gid ang iya sini nga hawak likod kag balikawang may kabanan. So amo na siya ang kanamiton sang Evergreen Herbal Capsule. Kay ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, ginahimo niya nga inang balance, no? Ang ato sini nga lawas, no? So sa mga gusto magbakal sang Evergreen, pwede ka mo kabakal bisan diin lang nga lugar. Ilabi na gid sa bisan diin nga mga butika sa inyo nga tagsa ka mga lugar. Diri sa syudad sang Iloilo, tanan nga mga butika halos kalabanan, labi na gid ang Socorro drugstore, may ara dira, no, sa city proper Socorro,
Mesa Drugstore, ang Berlin Pharmacy, ang Eves Pharmacy, tanan niya na nga mga butika da, no? Tanan nga mga branches ang Eves Pharmacy, ang Costco Drugstore, ang tanan nga mga branches ang butika Ilonggo, mga Lady Pharmacy, may ara man, pwede man kamo makabakal, may kabanan sa iban pagid nga mga butika, dira sa may tagbak, may bagod nga butika, ang RMC Pharmacy, no? May ara da sa may tagbak. So, pwede kamo kabakal dira sa RMC Pharmacy, sa may tagbak, dira pala sa may talipapa da. Kita nyo ang talipapa da, nan, may ngalan dira nga RMC Pharmacy, pwede kamo da makabakal sang Evergreen Herbal Capsule. Kag sa mga banwa-banwa, bisan diin nga mga banwa, pwede man kamo kabakal sa mga butika. Mangkot la kamo sa butika, naton may Evergreen de. Paghambal gani nga wala, report nyo di sa akon kag isugid ko ng butika kay butangan ta, no? Sang Evergreen para nga makabakal kamo dayon. Ayos, wala sige. Alang-alang kita sa tiyempo diri sa ato sila nga pagpangalaga sa kay Stephen Gorosin. Good evening, sir. And paano na maayos ang ating bansa? Dapat linisin ang pagkalakal ng karahasan kontra droga, kriminalidad at terorismo para maunlad ang sistema ng ating pamumuhay. Correct ka nang imo, nami gina. Sa kay Arnold Mendoza, God bless you always, Idol John C. Kay Castro Verde Laab Joy, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Kay Alan Gallego, Lambunaw follower. Kay sino pa? Marigold Nain Alcaraz Dilantiro is watching, thank you. Arnold Mendoza, sakay Madam Tess, no? Good evening, no? Thank you for watching. Kay Dorothy Haruda Selvistri, thank you for watching. Verna Salvilla and others, no? Why na? Si Nanderb Zilak Nuyades, kay Aji Numuto, grabe si Ajinomoto, ngalan niya ba? Sila nga sakon, sila nga hello Brincels, no? Hi man, hi Ajinomoto. Way ka pa mabutang sa tinigang, sa ano? Way ka pa mabutang sa laswa. Sakay Rodney Karam Tachado, sila nga pila sweldo idol. Bati hindi ko guro kapadako-dako anay kay gamay-gamay lang anay no? Pwede mga kwan na, no? Pwede ka sa 5,000. Okay? So salamat kid sa inyo tanan-tanan nga pagmonitor kapag pamati diri sa ato sila nga pagpangalagad. Salamat kid sa inyo tanan-tanan. Pero allowance lang anay ng 5,000 no? Kay ti daw alang-alang pagid nga mahatagan kasang dako nga sweldo. Moon mo lang anay nga part-time Hindi man nakasiling daw. Pero kung maganahan ka sa maganahan ka sa media, sanway ka sweldo, gana namitan ka mong tuod gina, no? Lain niya ang lain niya ang balatyagon kag lain niya ang dugo sang media ikomparar. Nga sang unay nga tiempo may kabaran ang media ya, way na iya ginatawag kag way na iya ginahambal nga trabaho ang media, kundi ang media hindi kay trabaho kundi public service mga kaabyanan, no? Para munahalin sang una gani way kami gabaton, way kami ga hulat sang sweldo nga dako-dako gida. Gatulog kami gani sa karton, no? Bangod lang sang amon nga sang amon sining inang tinutuyo kag sang amon sining obligasyon nga gusto magserbisyo sa publiko mga kabyanan. Kay galing subong ang media daw halos tanan abi pamatyagan na trabaho namong hindi kay sila nga public service ang sa media may kabanan dapat serbisyo publiko una ikaduha lang ang sweldo hindi ka lang magutuman no? Importante iban sang una kung ang sang una gani nga kuan gid nga istorya ambal sang una sa istorya sila nga pare kung way ka nakaagi ulcer hindi ka matutuod nga mangin media man way ka kaagi bratian ulcer kay nga may time kung kisa nga mga
alas 2, alas 3 na sang hapon, way kapay mo ikpanyaga, way kapay kapamahaw mo. Bistado! Kaya ginuna mo ang imo sini nga mga hilikoton bilang miyembro sang media, bangod kay lalagson ang mga balita, mga kabyanan. Bistado! Lang ana nakita tiyempo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa aton nga mga kaupdanan diri sa ato sini nga IT head upod sa kay Richard Meriveles, upod naton sa technical si Engineer Buni Hatiko, upod naton sini nga mga admin, upod sa ato sini nga news center, sa kay Cheryl Luistro. Bistado! Upod mga kabanan sa iban pa naton sini nga mga members sang June Kapulot News Live sa Radyo Bistado program. Ako naman yung alagad sa kahanginan, Bistado! Idol John Aluhado Kapulot. Salamat sa pagpamati kay sa paglantaw. Mayong gabi. Good night Western Visayas. Good night Philippines. Good night world. Bistado! Nagapamati kamo sa GCNL, ang online radio sa siyudad sang Iloilo. Ini ang DYRB, Radyo Bistado.